service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Maying gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Foreign Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad na gabi. Brian, sa aton mga listeners mayong gabi. Hari ang lakat sa atong nga tiyempo sini nga gabi. Lunes kita karon Marso 2, tuig 2020. Sa kapungsuran Amihan o Northeast Monsoon nag-apekto dito sa pinakapunta sa naminan sang Luzon. While ang Batanes ka Babuyan Group of Islands mangin magalumon ang kalangitan nga may mahinay kung manipis lamang ini nga mga pagulan nga tugay ni sang Amihan o Northeast Monsoon. Ang Kabisayan, Metro Manila kag sa iban man nga bahin sang Luzon may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magkalumon ang kahwaan. Taga-updan ini sang may naligwin nga mga mahinay kun manipis man nga mga pagulan o kun pagtulotaliti nga halin naman iniya sa easterlies o kun mapaang hangin ikan sa baybayon sa Pasipiko. Ang Mindanao may pagulugaluman ang kahwaan hasta magalumon ang kalangitan. May idulot man ini naligwin yung pagulan o kung pagpanagoob nga halin man ini sa gihapon sa easterlies. May ara kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin maghalin sa nasidlangan pakadto sa naminan nasidlangan. O kung east to northeast mabatyagan dito sa naminan kag sa nasidlangan nga bahin sa aton pungsod Pilipinas nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While sa iban nga bahin sa aton pungsod may ara nga mahinay hasta sa kasarangan man nga huyop sa hangin mga paghalin man ini sa gihapon sa nasidlangan pakadto sa naminan nasidlangan o kung east to northeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya, padayon nga may pag-uum-guum sa gihapon ng aton nga kahawaan hasta sa magalumon ng aton kalangitan. May naligwin man ini nga mga mahinay o kung manipis man nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental, lakit man ang syudad sang Bacolod. Kag makaagom kita diri sang mahinay hasta sa kasarangan lamang. Nga pagdupoy-dupoy sa hangin maghalin manini sa nasidlangan pakadto sa naminan nasidlangan maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag nagapabilin nga ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 10:11 karon ang takna sini nga gabi ang 1.2 metro ang takos sang kanabawon. While magabalos ang tao balas 3.50 sininga kaagahon sa takos sa 0.7 metro ang kadalumon. Alas 5.54 sa man sininga hapon nagtunod si Haring Adlaw kag magaputlak ini siya alas 5.58 buwas sa aga. Sa subong hari kita 25 degrees Celsius o 37 degrees Fahrenheit. Muni kabugusan sa aton lakat timpo sining gabi action bright. Aha, transisyon na gid man sa Sir Gan, ano? Lapit na gid lang. Lapit na ho. Aha, Sir Gan, salamat maying gabi. Welcome. Yes, sir. Una sa balita. Una sa aksyon. Tawhay nga aton sinipalibot, tamo ning pasalamatan naton sa matagadlaw nga tanan kay ang ginabantayan sang pag-asa nga amo ang panahon nagaugyon sa aton sini kinahanglanon sa matag adlaw mga kaksyan. Kabalo naman kita nga once gani nga medyo malain ang lakat sang panahon, apektado diri of course ang aton sini pagsinalayo, ang aton trabaho, ang kun halos taran-taran na lang. So kung kaysa ti syempre pangita gid man kita sang maulanon man nga tiyempo pero hindi dapat bagyo, hindi man makusoged nga maka-epekto sa aton sini nga pangabuhi mga kaksyon. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa higad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42, subong adlaw mga kaaksyon, ari kita sa Lunes, Marso 2, 2020 na.
Amo ning bulan makaksyon nga ginabantayan sa aton sining Bureau of Fire Protection. Ang bulan nga dapat maghalong Fire Prevention Month mga kaksyon, no? Ang aton sining makuturan nga may ara sang ginatawag naton na panimalay nga himo sa mga materyales yang dasig kaunon sang kalayo, no? Dapat maghalong gid kita. Labi na gid kon nagagamit kamo sang ginatawag naton posporo, lighter, pag nagagamit kamo dira sang sulo, kingki o kon nga sahi man nga suga kada gabi. Nagagamit kamo dira mga kaksyon sang mga linyada sang kuryento subong o kon kuryente nga medyo daan na, kinanglan may mga replacement na sina. Mga kabataan, dapat mangin mahinalungon kita. Ini pangibutang ang mga bagay nga makatugas sang kalayo, no? Labi na gid nga mga posporo lighter nga makabot sang kabataan nga wala pa gid sang ideya kung ano ina. Ang curiosity lang nga tawag kung kisa naga sulod sa utok sang kabataan blang ano ni man, paano ni o tulo testing ang resulta sunog. Uling kag iban pa nga mga makatugas ang kalayo amo nang gina-remind naton subong sa aton nga mga utod mga kaksyon sining bulan sang Marso. Pero bisan pa gani hindi bulan sang Marso ang sunog way nagapaningala kung ano nga bulan. That's why anytime tanan nga oras, tanan nga inadlaw, minutos, segundos halong kita sa kalayo mga kaksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Bulan sang Marso man amo na ginatawag man nga bulan sa mga kababainhan, no? Bulan sa mga kababainhan. That's why nga subong may pila ka mga bill nga ginaduso didto iya sa Kongreso nga hatagan sa nagakaigo nga suporta ang aton sini mga kababainhan. Sa una nga panahon, ang mga babayi wala ginapatrabaho kay dapat ini sila ang sasulod gid lamang sang puluyan. Ang ila sini nga pinakatrabaho kung may pamilya na amo ang pagtutok sa mga kabataan kag pag-amuma sang ila sini nga mga bana kapag abot kapag lakat sini sa trabaho. Pero subong nga panahon ang aton sini mga kababainhan nagagwa na mismo sila sini puluyan kag nagabulig sang trabaho mga kaksyon. Kay kung anong matrabaho sa mga kalalakinhan, matrabaho man sa mga kababainhan. Action firing line. That's why nga kinanglan magbinuligay na gid lang no? Sa sini nga panahon, abi, kung isalig mo lang sa bana mo ang iya sini nga kita sa trabaho, may anak ka mga duha, tatlo, tubtob lima, abing pinakadamo, kay tino naga, amiyara na gid man sang kwan subong, sang tawag sila gani, pagulo adjust ang aton sini mga manug asawa. Doon hindi gid kaigo masyado ang sweldo sang bana kung i-base naton sa demand sa pangabuhi sa matag adlaw nga tanan. That's why nga si asawa nagporsige no nga trabaho man para duha silang yara sa sulod sang puluyan ang nagakombine ng pwersa, income, of course, wala gutom mga kaksyon. Action firing line. Anyway, saga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa Aksyon Radyo Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag like sa mga kaksyon na mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direksyon radyobacolod.com.ph sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na makalang kaksyon, i-follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Kag sa aton sining Q&A sa imo sining opinion mo, i-firing line ta tonight. Oo, pamangkot ko subong kuana kinanglan gid bala nga mag-deal kita liwat sa United States of America. Kon tigayo na gid man nga madula ang Visiting Forces Agreement o kon VFA mga kaksyon nga gusto ni Presidente Rodrigo Duterte i-terminate ini sa tunga sang Pilipinas kag US. Subong na may mga tika nga kuno maghimo liwat sang inistruyahanay sa Amerika. Another name naman pro the same gyapon nga situation. Noon to, kung pabor ka mo dra daw, ang paglantaw ko rin gani daw into anay lang ini.
Sige, kagano pagid ko mga mga isyu at tonight tagayin nyo lang opinion, kagang inyo sila nga greetings, i-support lang dira. Hindi lang kay puro lang tag greetings kay daw kanugon man. Action firing line. Sa mga viewers naton, chat lang kamuda. Sa mga texters naton, aring aton nga numero sa 0938-225-5017. Mga ka-action. Action Brian Morden. Action firing line. Onboard na, ini sa Action Brian Morden. Nag-agdagit sa inyo. Abdanay kita, Tob-Tob, las 9 tak na sila gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon sa pagplastarta sa mga headlines sa aton nga balita lokal kag national. Gusto lang naton aksyon-an, mga ka-aksyon, nga magpasalamat sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas Negros Chapter Action Henry. Action El Rey nagapinalakpak di sila because last Saturday night may arasang KBP diri sa aton mo nga awardings mala sa Tingog kag Handurawan Award 2019 mga ka-aksyon. Kag taas noo ako ginapabugal ko ang Aksyon Radyo Bacolod nga halos di man halos hakot award ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo na niya kasimpleng Aksyon Radyo pero hinakot ang award sa siniiyang Tingog kag Handurawan Award 2019 sa KBP Negros Chapter mga ka-aksyon. Congratulations Aksyon Radyo Bacolod. Imagine mo ang aton sining una diri nga ihambal mga ka-aksyon. Pasensya gid gusto ko lang gid ipabalo sa inyo kabalo ka sa inibalang kwan sa sining trabaho sa industriya nga ini. Ginakalipay ginanaton iya nga mayara sa mga kaangay sini nga mga awards bala nga mabaton naton. Like for example mga ka-aksyon, ang nakakuha sa ginatawag naton nga icon of radio mga ka-aksyon amo si Aksyon Edward Ede de la Fuente. Ini siya ang mabatian sa Aksyon Radyo kada Domingo, launa tob-tob las 3 sang hapon. Mati ka muna sa mga lalantunon sang kahapon. Mabatian nyo na mga ambahanon iya nga sa mga nagliligad, matulugan kay imo iyas kabugnaw nga mga kantada. So congratulations kay Aksyon de la Fuente, kay Nong Ed, ang Anchorman, reaksyon Anchorman of the Year, Anchorman of the Year. Wala sang liwan, amo iya ang nagapungko nga anchorman sang Aksyon Hotline kadaaga, las 8 tob-tob las 9:15 maka-aksyon, amo si Aksyon Art Tay Hupon. Anchorman of the Year Grabe yan Kag ang ari pagid ang isa. Reporter of the Year Reporter of the Year. Wala sang liwan ang nagahambal subong nga nagapungko sa Aksyon Hotline, Aksyon Firing Line, Aksyon Brian Morden. Reporter of the Year. Imagine mo na. Yehey! Oy, grabe ini iyang Grabe ini yang pasidungog Aksyon El Rey, history ini, sa patag sa industriya diri sa aton. Kagin lawag man bilang news presenter of the year mga ka-aksyon, wala sang liwan Aksyon Boy Duran. Aksyon Boy Durante kon aga la 6 tob-tob la 6 imidya, la 7 tob-tob las 8 ang iya sinika partner dira amo si Aksyon Dorel Cabato, ang balgin isang amigo ko, siya ko namati ka Aksyon Henry kay Boy Duran, daw galantaw ka lang imo iya sa CNN. Pwerte iya mo, Tod man, yung projection bala kag ang daweng delivery bla. Dira mo na mabatian mo, opdan pag isang partner niya man nga pwerte man, Aksyon Dorel Cabato, ubos gid. Sa iban pa nga mga awards mga ka-aksyon, we have special awards for administrative na mga ka-aksyon. Aksyon Nani Kiraw nga mon sining the oldest driver sang patrol, Aksyon Nani Kiraw. Suabe gid man siya mo. Way gamob lang. Ari pagiriban ang Aribo grabe gini ang the best young entertainment program 4 AM. Iniyaway na ni isang liwan. Why na may makontra diri since before we have Aksyon
Maninay Wilma Sugaton sa programa nga This Is My Life. Launa tubtob las 3. Launa 15 tubtob las 3 ang hapon mga kaksyon. Ining This Is My Life mga kaksyon ni Action Wilma Sugaton. The magazine bala nga type sa radio bla. Dira mo na mabatayan horoscope, balita artista, balita isay kayong lawas. Ang nami pag diri sa yay na blang basa bla sa mga sulat bla paghigugma. Bisa ano nga sahi sa ginapangayuan bla sa mga advice bala si Action Wilma Sugaton at her age bala nami gid magplaster since before. Then ablang kung ikaw may problema nga mamati kasi ngayuan mo siya advice, mahuwasan kay mo ya. Ang problema mo nga daw ginatampukan ka sang kalibutan, daw gintakluban ka sang kalibutan, if you listen to Action Wilma Sugaton sa This Is My Life nga program, ang kalibutan ga alsa iya mo, kag nagapagsik kay mo Action Ilray, basta siya ang makalaygay sa imo kon problema ang paghambalan sa paghigugma, kag problema sa kung ano na lang ang problema, basta hindi lang kwarta, kay basi ma-hands up man ni siya. Bisan damo ni sa kwarta. Gayom ni sa subong mo. Congratulations again kay Action Wilma Sugaton. We have the Best Manya News program for AM. Wow, grabe Action Henry. Oh. Ang programa ni Action Rex Cantong, News Director, Program Director sa Action Radio, ang Action Balita, Banat, Bulig sa Udto. Oh, sa Udto na, las 11:45 bala mo hasta launa 15 sang hapon. Hindi na gid man tod matago kay tanan nga balita iyahalin sa agada. Kung gusto mo ya balita mabuta ding dulungan mo Action Henry mo. City Hall, Capitol, BCPO nga balita, NOPO sa mga police patrol, may mga special assignments pata dira. Gasululubrang balita da mo kung gusto niya news ara diya. Sa Action BBB, may mga outsider, outsider, mga correspondent naton gali, outside, nga halin sa norte sang Negros, down to south sang Negros, hindi natutulog ang balita, kag hindi kaluwas ang balita, Action Hence. Action Firing Line. Dira, sa Action BBB, with Action Rex Cantong, kag ariho, ay grabe, ang the best naman niya nga radio drama sa sini nga henerasyon, Action Hence, amo ya ang timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, the name niya sa program. But ang ininged drama nga ginpresentar sa Action Radio, amo ni siya ang Jack Balaan. Grabe ito. Ang Jack Balaan nga part 1, mga ka-action. Subong ang Jack Balaan part 2 niyo. Ginasubaybayan gihapon. In fact, mga ka-action, ang Jack Balaan Action Hands, kung may ara ko na miss mo nga mamati, kadto ka sa YouTube, i-type mo lang Jack Balaan, makapasunod kaya pamati, ara sa YouTube, Action Hands, bantayan nyo ni. Oh, congratulations man kay Action Nonoy de la Cruz. Kay siya ni ang sa likod sining Jack Balaan. Siya ang writer sini. Kag syempre, hindi man mabat ni realize kung wala ang mga drama talents naton department, ang drama department diri sa Action Radio Bacolod. Kita tanan, congratulations! Sa ato naman nga tech iya, si Action Henry, nominee ini siya. Action Hands, nominee ini siya. Hindi na namalain kung nominee ka. Ara ka na, apid mo, wala ka lang ya na nadala na kadagdaog, pero nominado, ikaw, no? Nominado. And si Action Henry's Pulgar, no? Congratulations, gyapon. And ang isa pagid nga Action Alvin Graba. Sige lang, way na si Action Alvin, pero nominado man si Action Alvin Graba. So, salamat. Kay walo tanan ka mga awards, mga ka-action, nagkanto sa Action Radio Bacolod, mga ka-action. Congratulations sa tanan. Action Firing Line. Ari man gani, alright. Okay. Abo ari. Hulat-hulaton tani, no? Kay kabalo ka may ara Action Hendring, Action Radio, nag-participate man kita sa UP Community Broadcasters Society, no? UP Combrodsok nga ginatawag. Gandingan 2020. 14th UP LB. Si Scott's Iska Multimedia Awards ini sa March 21, 2020.
Bantayan naton finalist ang Aksyon Radyo Bacolod. Wow, nako naman parte. Grabe ang Best AM Radio Program Host mga kaksyon, Most Development-Oriented Radio Drama, ang Most Development-Oriented Radio Plug, Most Development-Oriented AM Program, UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan, Aksyon Radyo Bacolod bantayan ta ini. We are hoping nga Aksyon Radyo diri halos tanan makuha taman. Finalist na ta subong eh. Wow, grabe. Congratulations in advance. Basta finalist ka na, kung hindi ka ginman makuha abi, finalist ka timo ya sa bugos nga Pilipinas. Action Firing Line. UP bala Action Henry ya ang ginaistoryahan ta diri. So pangamuyo lang kita, no? Nga kabay pa nga madala kita, kita tanan makuha ta ini tanan-tanan. Ara na ta subong sa B. 5 out of 5 nga entry nato nangin finalist kita. Sulod tanan-tanan. Grabe yan, no? Sa UP, March 21, bantayan ta ini, kay gusto naton nga hibaluon gid kon anong resulta. Pero ako subong nga nagasalig na ko sa mga judges naton dito, that Action Radyo Bacolod, mahatagan gid sang tinion man, no? Sang kaangay sini, no? Kagang Ginoo na lang bahala sa aton sini kabay pa nga i-guide yaman ang mga judges na nga nagakaangay ang Aksyon Radyo Bacolod to be nga mangin nga amo ni makuha tani nga mga posible nga mga awards pila kadlaw. Action Firing Line. Okay, so in the history sang KBP Negros, first time nga natabo sa isa ka radio station nga 8 ka awards ang ginhakot iya sa Aksyon Radyo Bacolod. Tama na ni nga tikel ako na. Thank you gid sa mga viewers naton. You know what, hindi kami mag-amo sini kung wala ang inyo suporta. Alangan sagi lang ko di kawakal ng galantaw sa akon isa kabilog, do angit ka na akron iya. Pero sa nakita namon every program, tanan-tanan nga nagapanglalapaw ang mga viewers naton kag sa mga hindi namon makitaan nga mga listeners dira sa mga radio sets ninyo. Kabalo kami ara kamuday. So with the support sa aton sini nga mga listeners, daghang salamat gikan diri sa Aksyon Radyo Bacolod mga kaksyon. Action Brian Morden. Action Firing Line. Ang pagpasalamat ko, lakip na kami na tanan-tanan, kag ilabi na gid gikan man sa kay station manager, Action Nona Magbanwa, and of course, ang amon sini nga program and the news director, Action Rex Cantong. Bugos kami pasalamat kag hugot nga pasalamat mga kaksyon ang Aksyon Radyo Bacolod sa inyo tanan-tanan. Okay, may nag-text sa aton diri isa ka abogado Aksyon Anha. Hambal niya sa akon diri ho. Hambal niya diri sa akon. Dali lang kay good PM. Di ko lang paglawagon basta si attorney may idea na ni sa attorney. Good PM may rason gid man ang awards niyo. Siya abogado ha diri sa syudad sa Bacolod. Thank you so much attorney sa imong sining Eduardo. Kaya na ba ang nabutang ni sa aton sinong Ed gali Eduardo, no? Hindi nung Edward. Sinong Edward yan? Baliko to yan. I'm sorry, Tito Ed. Sinong Eduardo, gali ini, de la Fuente, Salamat, Ged, kaya nabasa ko di sa pero okay lang. Way naman si Iban nga sinong Ed de la Fuente, Salamat, Ged, sa info na sige. May naman ko, anong oras sinong Ed ko, no? Arayo, dasig si Mantek. Siling ko, kada Domingo, laona, tob-tob, las 3 ang hapon, pamati, kamuda. Kaya wala labot sa mabugnaw nga mga lalantunon nga iya sa ni partner de Action Henry man kung Domingo ang mabugnaw nga tingog mga kaksyon. Ang aside sa mabugnaw nga tingog, inablang mga pag-remind, pag natog sa Action Henry, balik ya bala sa mga kanta sa una nga ginahatag yang titulo pagkatapos ang background sa sinanga kanta. Amo na nanamian ko pagida mo, ay Silvis Presley, amo ni mo. Amo nang nanamian ko pagida. La City, DOS Action Radio Philippine Standard Time mga ka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Okay na ko to Okay na ko to sa aton sini nga presentation subong nga gabi. Ini may connection sa mga awards nga ginhakot iya. Salamat gid ari pagidi sa hambal niya. 8 out of 12
nga mga awards, mga kaaksyon, ari sa Aksyon Radio. Grabe, no? So, 8 lang away na to nakuha. Oo, 4 ang away na to nakuha. 8. Oo, grabe na. Sige, salamat, Gid, sa mga information nga nagadangat diri sa aton. Bangod sini, do di ko matapos, no? Bangod sini nga awards nga nabato namon mga kaaksyon. Mas pagwapuhon pag ginamon guro gwapo po sa akon. Mas pagwapuhon, patahumon, pabakuron, pabaskugon, kag ang patas nga pagbalita bala. Amo na nga mon diri nga ginapabugal ang patas nga pagbalita, ang konkreto nga pagbalita, ang pagbalita yang inablang way sang may maglain nga buot kung may mahabyugan kadi ginapasabat dayon ba. That's normal sa isa ka komentarista nga makahabyog gamay, but part ina sa amon the obligation to remind sa aton sini nga mga konsinuman nga mga personalidad nga ginakritisar naton diri. But I hope nga hindi padalman gid nga maglain abing mga anchormen for diri sa Aksyon Radio Bacolod and mga reporters kay kabalo ka part sa nga muna sa 4th estate nga trabaho ang kaangay sini mga ka. Action Firing Line. Last City 3 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Alright. Ang balitang ito. Dali lang. Alright, mga ka-aksyon, diri kita sa aton sini mga balita na subong gabi sa aton sini nga pagpangalagad. Sa mga balita lokal ha. Ari kay diri sa probinsya sang Negros Occidental subong, si Police Colonel Romeo Baliros ang NOCPO Director. Nakabaton sang text messages nga may duha ka pulis nga daw pirmi iya nagasulod sa bulangan. Nagabulang sila iya pirmi kro, gin report siya ni ginamonitor yan ni subong. Bao na ko naman, hindi nyo gin pagpatamin ang inyo sinibulang-bulang kaya ang profesyon nyo kanugon, hinali madakpan kamo dira kag pila kadlaw, madismiss kamo sa serbisyo, abi way tama na ginapangamuyo, ano? Kanugon sang inyo sini nga ang sweldo ganito hindi na grabe ang paglantaw kundi ang profesyon ang dungog nga pulis kay moblaya. Onting ating sweldo part ginaya kay trabaho kita pero ang dungog kung kaysa dumaguba upod sa imo sini pamilya kanugon. Sa iban nga balita sa lokal, Lieutenant Colonel Espinido magkaaksyon ipaidalom sa summary hearing ini matapos nga daw ginlapas niya ang protocol sa nga PNP may gag order ni sila nga hindi ka pwede palayag sa katapos ang media, labi na gid kung ikaw, pulis nga ginareklamo. Action Firing Line. Samtang diri sa Bacolod Traffic Authority Office, magapatuman buwaso sang hugot nga pagpanakop sa mga naglabay nga mga tricycle, sa mga e-bike, tricycad sa National Highway, most likely dira sa may circumferential road mga kaaksyon. Ang problema lang diri kay dira bala sa may Bangga Core, padulong sa Burgos Circumferential Road mga kaaksyon, may nagabiyahe dira nga mga tricycle nga ang ilang nga pagbiyahe may franchise ini sila, so why sila iban nga agyan kundi dira mismo sa National Highway sa Circumferential Road mga kaaksyon. According kay Police Lieutenant Colonel Asibuche, ang tutukan nila buwas, take note buwas tutukan nila ang mga tricycle nga wala sang mga franchise, wala sang ORCR, of course ang driver mismo, kaya ini may mga franchise ilan tawon niya pa kung ano ganang status, kagano ba yung pwede nga mahimo dira sila. Kaya na naka-interview ako sa mga driver dito, may mga emotional to nga mga driver na balang dinikada na balang nagabiyahe ang ila sini nga pangabuhi gina sa leg bilang tricycle driver, ginabuhi ang pamilya because of tricycle driver, and buwas isa ka piso kon dulaon giman sila dira nga makalabay sa National Highway, paano na lang ang ila sini pangabuhi. Kaya na nagpa-action sila dayon kay Mayor Bing Linardia and public officials diri sa Bacolod nga kon matigayon ginman nga madulaan sila bisang pamasada, mahatagan sila sang livelihood program kag mahatagan sila palangabuyan sang LGU sa Bacolod. Sa iban nga balita, Bacolod City may gina-monitor nga 20 tanan ka mga PUMs o kon persons under monitoring bangod sa COVID-19. And Mayor Bing ginapaboran ang pangabay sang Liga ng mga barangay ngay peso lang full implementation sang no segregation, no collection policy sa Abril 1 ya. Way paginabi ka plastar ang iban nga mga barangay pero may mga pilot barangays, mga kaaksyon nga naka-start na today, and let us check later on with Vice Mayor Elcid Familiaran kung kumustang first day sining implementation nga ini.
Sa Negros Occidental nga balita, klase sa Tubuso ginkanselar bangod sa linog. O ituod man ha. Negros Occidental wala sang lugar para sa mga ilegalista nga pulis suno kay Governor Lacson. Mga kaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Bago lang ko nagmuno to sa mga nagabulang nga pulis, tiway kamo lugar sa Negros de. Oh, tapos gid base mapalayas gid kamo de. Dito ka manay report sa lain nga unit anay sa iban nga probinsya kay kun nagabulang ka baligya ka sang protector ka sang illegal nga sugal, kag legal nga droga, any illegal mga kaksyon layas dis Negros Occidental. Sige, pakaronan ko manitalye na kay matamaton kuning dalag ko man nga balita sa national. Ariyo, maki-update kita na sa coronavirus. Aksyon Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Okay mga kaaksyon, napisar nga sa iban nga pungsod karon mas nagadamo pagid ang mga cases sining coronavirus. Like for example, dito iya mga kaaksyon na sa iban nga lugar karon sa area sang Indonesia. May duha nga confirm subong panibag-o ini. May ara sang 11 na sa may area sang Iran, mga nagkalamatay, mga kaksyon, kag iban pagid, no? Diri sa pungsod Pilipinas, according sa Department of Health, take note sa aton sa kuturan, nga dapat hindi gid kita magkabalaka kag magkakulba sining coronavirus disease makaksyon 2019. Sunod diri sa DOH, hindi gid dapat magkahadlok because ang tanan nga mga under monitoring nga mga personalidad hindi ato nakuha sa ginatawag nga local transmission. Kung ni sila may mga travel history halin sa iban nga pungsod nga pag-abot diri ini sila ginpaidalom sa quarantine. And ang pagpalayag sang DOH kay so far diri sa aton wala sang local transmission nga makabig naton basi maglapta magpasapasa na kagamuning balantayan tigid pila ka adlaw. Aksyon Firing Line. Sa siniya nga matiniyon, mayara sa ang 43 na lang ang na-admit sa hospital around the Philippines niya sa 592 ka mga POI before. May 43 and lakip na diri ang 14 nga sakay sa MV Diamond Princess Tubla nga halin sa Japan nga nakitaan man sang mga simptomas sang ginapatihan coronavirus. Ang 14 nga ini, ang pulo diri mang kaksyon, negative na ganimo ang results ng ila sining mga specimen abi. So way naging dapat sang takulbaan pa, no? So may ara man sang mga balita kag nagwa kay na 86 ka mga Pinoy outside Pilipinas nga to sa ibang nga pungsod nga nagpositive gidya sining coronavirus. 80 sining 86 sa Japan. Ang 32 diri sa ila nag-ayo naman mga kakso. May kinagaayo man sila, no? May kinagaayo man meaning may ara na man sang mga antibacterial gurong nga mga gina-inject sini mga positive sang coronavirus nga nag-ayo ini sila. Maybe gurong ila sini nga immune system nagbakod man. So maning sitwasyon karon. Diri sa Negros, sa Pilipinas, dumduman yung liga na gabi. Ngambal ko sa inyo may 20 ka mga Koreano nga ginapangita sang otoridad nga nagdungka sa Sibobla. Ang 15 sa to sa ila na pauli na to sila nagkalakitan to sila. Pinapauli to sila sa may Gyeongsang province dito iya sa Korea. Nga maning lugar subong nga tumaas gitong number cases ang ila sining coronavirus. Kag may duha pa diri nga na-quarantine karon sa isa ka hotel, ang isa ara subong nagasuroy-suroy sa Pampanga mga kaksyon so doon di na kita dapat kulban. Ang pinaka-latest nga ginauyatan ko sa matiniyon, ang global death mga kaksyon sining coronavirus nagdangat na sa 3,000 kapin mga kaksyon. Grabe iyan, no? Ang patay around the world sa 58 ka mga kapungsuran nga affected na sining coronavirus disease makaksyon. More or less mga 3,000 na ang nagkalamatay. Of course, ang pinakadamo diri dito gyapon sa Wuhan, Hubei, China mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Aman ang update naton sining coronavirus and we are hoping again tomorrow, tonight, basi may mirekulo nga
himuon ang aton si mahal nga makaako nga madula ining coronavirus sa isaya ka piso kag haplas ang aton sini mangluluwas mga kaksyon. Sa iban nga balita aring sadya subong sa kamera. Kay may mga rigodon na subong nga katabo sa kamera ho. Magambal kita rigodon may mga ginpang kakas na sang ginatawag naton chairmanship po dito sila sa mga komitiba. Ini may koneksyon sa rinabuab subong sang mga kongresista. Pero daw sila malang ni Goro ni Kwanda, ni Alan Peter Cayetano, House Speaker, kag ni Alan Lord Velasco. Lord Alan Velasco sang Marinduque mga kaksyon. Now, sa sinimat niyon, ginkuhaan sang chairmanship diriyo, si Davao City Representative nga mo si Isidro Ungab. Disgrasyagin. Siya ning gauyat sang House Committee on Appropriations mga kaksyon. Tigin kuha ini siya kigin islan, no? Kag ining si Ungab gin aligar amo ang nag-report kay Presidente Rodrigo Duterte sa sining budget, national budget o kon ining budget nga bilyon-bilyon ini halin sa ini para sa parking funds sa 2020 bla. So no, sa report nga ang pila ka mga kongresista nga malapit iya sa tagipusoon kag abyan ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang amo ang makatilaw sini. Ari sadya na sila lang. Kag ini sila mga kagrupo man ni sila sa ilang pamulitika da. Now, why na ni gin pang si Ungab gini yung una sa gin kakasad no. Kag may gin pang bulos man diri mga kaksyon. Now, may mga report mga kaksyon nga may pila ka mga motion nga mga kongresista labi na ginagauyat sa mga chairmanship dira. Mga motion sila kag bakantihon nilang ila sini nga trabaho suno sa allegations ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Sa ginabantayan ko na siya hindi ko man control ang mga kongresista of course, no? Siya na may mamotion ko no nga bakantihon nilang ila sini nga trabaho. Ti hambal ni Cayetano nagligad to nga simana hambal ko sa inyo ligad ni gabi nga kon gusto nyo nga maghalin dira sa inyas ginapungkuan nga komitiba, halin lang kamo. Balik lang kamo di, kung ang nagapungko na diri House Speaker, amo si Lord Alan Velasco. Ti ina nga mga tinaga, mabulubog at ina, kung ikaw tuod, hindi kalyado, mandag kag gusto mo to sa kay Velasco, kundi amat-amat ka na panghimo sa mga kagamitan mo na kang magpahigan. Now, sa sinibat tiniyon mga kaksyon, pagwa po ni Velasco, ni Cayetano, nga ang sa likod sang kodita, nga iya ginalantaw diri, nga magapahalin sa iya, why isang liwan si Velasco gyapon. Kay report na to sa inyo, ligad to, nga si Velasco nagamiting na kuno sa 20 tanan ka mga kongresista, kagin pangakuan na sang chairmanship dira, kag plus ang mga budget for them. May mga budget na. Amo ting allegations ni Cayetano. May nagagwaman nga report kay ni style lang ni Cayetano para nga hindi siya makapanaog bilang House Speaker, although nga mayara sila sang term sharing ni Velasco mga kaksyon. Tunga ni sila mo. Ti sa Oktubre na nga magabulos si Velasco sa pwesto dira ni Cayetano bilang House Speaker. Ti hambal ni Cayetano diri, siya man ogman ko kiti may hinambalan man ako iya. Siya galing kido hindi sila kahulat haw. Subong pa lang daw ginaidiyahan ako nila. Nagagwabing report mo. Nga amo ning report ay udi Oktubre ang pinaka last month sang pagpungko or pag-uyat ni Cayetano bilang House Speaker, Oktubre na. Pero basi bala 2 months before sa Oktubre, basi may magpetisyon darab lang ang mga kongresista nga naga-support sa kay retention ni Cayetano bilang House Speaker. Amo na yung balantayan diri mo. Amo na yung balantayan diri. Example labi, subong Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September, Oktubre. Mga Agosto aksyonan. Bantayan naton ini kay base may mga kongresista dira nga magpagwa sang mga sulat, recommendation. Magabang kita recommendation, i-recommend si Cayetano nga i-retain na lang sa iya sini pagka-House Speaker
mga kaaksyon, bangod maayo abing iya sining leadership. Balantayan, ina ha. So, amo na nga na ginawa ini, mas temprano pa ang kulokodita nga ini. Tiki once ganing nga pagwa ka sini, makagain ka ni isang simpati mo. Halin sa iban man nga kongresista kon magapabor sa kay Velasco o kon dito man sa kay Cayetano. Tini sila kagrupo. Galing kon dira iya sa sa Kamara mga kaaksyon, aside from numbers game, di ko ni sinong gusto ni Presidente Rodrigo Duterte, why timo mihimo diya? Action firing line. Dibla, why timo mihimo? Dati sila malang niyo of the night sa grupo nila, sila subong ang nagahabuyanay sa mga lutak, kag mga hindi manami nga mga tinaga, mga kaaksyon. Action firing line. Nalan tawon tani, kay masingki ini nga hitabo dira sa Senado pila kadlaw. Taligid lang sa iban nga balita mga kaaksyon, ang Malacanang karon pabayaan ang Philippine Ambassador to the US nga si Jose Romualdez Manuel Romualdez, kung may ara giman sila nga napatuman karon nga agreement or pag-istoryahan ay rather sa lain naman niya bag-o nga ibulos ang Visiting Forces Agreement mga kaaksyon. If you remember, ang VFA mga kaaksyon, luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-terminate na ini. So gintagaan ini sang 180 days. And after that, kung may naging man sang tsansa ini, kung may na maging man sa mga negotiations, of course, no, madula na ning VFA mga kaaksyon. Ang iban diri nga mga kwan kadamo apektuhan diri. Na ang sabat gani ni US President Donald Trump, okay fine lang gani mo, so no problem. Pero siguraduhon sang US nga ang Pilipinas according kay Trump kadamo sa mga benepisyo nga madula diri sa aton kon totally nga madula na 100% ang VFA mga kaaksyon. Action firing line. Hindi man taguro ipokrito nga takbalo ko nanong ginabulig sa Pilipinas sa US sa Pilipinas kadamo gidman prangkang istorya. Pero may ginadil subong nga bag-o. May ginaya-istoryahan subong nga ibulo sa Visiting Forces Agreement. So sa Malacanang kung ano gidman ini, pasagdan talanda sila kung sa Bisaya may ilang dasla, may istorya na itilang tawon. Ang galing kiti si Presidente Rodrigo Duterte, may aras ang self-reliant ini siya. Nablang nga, why na kuya gana sa iban pangulo agreement niya? Basta mo to ako, na mo to ah. Action firing line. Bahala mo diha, mga kaaksyon. Amo na nga. Tilang tawon tani, may naga-ideya. Agod nga ang relasyon sang Pilipinas kag US, magapadayon sa gihapon sa lain naman nga aspeto, abi lain naman nga ngalan, abi hindi lang Visiting Forces Agreement kung ano naman da, basta sige lang yapon. Action firing line. Kaya palayag to ni Duterte gani siya, Pinoy, Pilipinas, ano bing gusto nyo haw? Anong gusto no US? Nga daw himuon nila nga teritoryo ang pungsod Pilipinas o kon China? Nga probinsya lang kita. Reaksyonan ikaw be, sabat da din ka. Probinsya lang kita sang China o kon teritoryo kita sang Amerika. Din ka dabi, why gid sa duha no? Zero no? Action firing line. Kan, amo nang mayo nga sabat iya basta dito na to sa province Amo na. Di subong ganing ara sa process ang termination sining Visiting Forces Agreement. May mga nagapangalihid na ganing nga mga military forces ang China subong responsod Pilipinas mo. May mga lugar na ganing na postingan na nila. Apisar ganing nga patong VFA nga daw sige patong yapon kag babakod pang relasyon sang Pilipinas kag US. Nagamat-amat mga military sang China gyapon. Action firing line. Tingin nakakulbahan sang tanan di paano na lang kun waay nagidbi. Way nagid after 180 days mga next month nimo. Ano nagid lang kun waay nagid matabo sa tondi. Basi pang ura-urahon na lang kita diri. But according iya sa kay Presidente Rodrigo Duterte, may ara kita sang puwersa. May ara kita sang armadong kusog nga magatindog sang kaugalingon bilang independyente bisan wala pa ang suporta sa iman nga pungsod. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, ariyo i-recap talang gamay sino nakadumdom iya sa kay Anay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II. Amo ning portik kontrobersyal man klase tawo sang ligad nga mga tinuig. Kay subong ho kuan ang ngalan niya, ginimplikar ang ngalan niya sa pastilyaso. Pawala ka lang kalbo. Pawala ka lang wig kay mo ha, may sa likod kagaliya. Ginpalapta ka ginsugid ni Ramon Tulfo Macaksyon no, sa Senado nga si Vitaliano Aguirre II amo iya ang protektor
sang pastilya skema nga ini dira sa Bureau of Immigration. Grabing ba ni Tulfo siya si Kwan, si Aguirre, amo ni nagahakot na taran-taran kag nagakultibar, mo do nagakultibar kalanduta, do nagakutkot kay mo ba? Siya mo ni nagakultibar, nagahakot sa tanan nga suhol sang mga Chinese national nga nagasulod diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ari sadya ganiti ini tinawo man ni Presidente Rodrigo Duterte si Aguirre mga kaksyon abilang tawon tagidabi ay paano ni Sabton. Kuni sa nagligad to na ginawa sa hearing ni Senador Hontiveros, Risa Hontiveros nga may video bao ang mga opisyal pa sang Bureau of Immigration amo yan naga-eskorte iya sa mga Chinese national aw sa tag 5,000, 10,000 malang ginahatag sila gli. Action firing line. Karon nagkaladakpan kay may isa nga nagtiwalag dito nga balya dong di ko na makaon ang ginahimo nga korupsyon diri sa Bureau of Immigration iya amo ni nga katabo subong. Action firing line. Ito sinugid no ang sa likod galit tanan ini allegation sa ni Tulfo mga kaksyon si Aguirre siya na din tanan nagakalkal sang suhol sang Chinese national. Action firing line. Para makatrabaho diri sa pugo nga ining Philippine Offshore Gaming Corporation nga ini mga kaksyon nga ginadudahan man ni subong nga ining mga nagatrabaho di nga mga Chinese nationals base mga kriminal ini sila didto sa pungsod China. Action firing line. Kagang iban diri ginadudahan masubong nga base spy sila manog panilag sang China. Action firing line. Ang pugo gani when itong pasugtan sa China kiti illegal diri sa aton nya ginalegalize tayo. Action firing line. Dano namitan ang tadagyapon nasa 7:24. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sige, too much regarding sa aton sining mga balita sa national makaksyon sugpunan tani buwas kay may mga kasugpon ni wani untat ang mga balbalanes nasyonal mo. Diri kita sa Bacolod, kabalo ka first day subong, no? First day subong sang no segregation, no collection policy sa rin March 1, 2020. Apisar nga hindi 61 barangays ang nag-upod sini kang iban wala sa mga MRF, ang iban hindi pagid preparado, pero may mga pilot barangays nga nag-start na giban today. Like for example, kahapon ako nagsaksi mismo ang inyo sining alagad kag naglibot-libot ko to sa barangay Takuling. May tatlo iya ka mga tricycle to ya or motorsiklo with sidecar bla nga amo nagapangulikta sa mga recyclable nga mga kwan nga mga plastic na bala kag ginadala sa barangay ginasulod sa MRF nila. Amo na Domingo Domingong adlaw inugpahuway pero ang Takuling mga public officials sila labi na gid si Barangay Kapitan Lady Gles Gonzales mga kaksyon ginpalibot niya sini manog kolekta. Action firing line. So, hindi kali first day subong second day na action kay kahapon gidyang fully implementation sa mga pilot barangays. Check lang nato na si Vice Mayor Elcid Familiaran kung kumusta ang collection man sa IPM CDC abi. May mga barangay na gidman, ini mga pilot barangays nga ini ginhimo modelo abi nga nagpatigayon sang segregation sa sining duha ka adlaw. Action firing line. Kapos kahapon do hindi pa ginaton tong batyagan mo kay ti inang Domingo pa, no? Ang entrada sa bulan Domingo. Uno, ti subong Lunes trabaho na gid mga kaksyon. Check na po nabi kung Mayo na gid man ang no segregation no collection policy diri sa syudad sa Bacolod abi. Kayang 100% nga pagpatuman sini Abril 1 dason nga bulan. Pero ti kon naumpisa na gid man sa mga barangays naton sumong kumustahon nato na. Online sa firing line. We have on the line Vice Mayor Elcid Familiaran, sir. Good evening. Yes, action dry mayong gabi di jaton tagpulamati. Pasensya gid sir ano. Sir, second day subong sa aton sini hindi 100% kapag patuman sa no segregation no collection policy but I understand mga dalagko nga barangay nagumpisa na. So far Vice, kumusta ang duha ka adlaw nga segregation sa aton nga mga kauturan? Also, para ang compliance according sa kay Konsehal Lady Bless 50%. Wow. No? Ang problema nila, I think, ang illegal dumping of garbage sa mga open spaces. So, kapag lagi nila nakpon. So, mo ini ang by April 1, i-reactivate ni Mayor ang enforcement team. Siyang, ang mga nila basura lang ang na tutukan. Amo na siya action guy ang
sitwasyon. 50%, magambal kita 50%, meaning Vice, may mga puloy anagin man kita nga sila mismo nagmato-mato na to separate sa madunot kag hindi madunot kag recyclable Vice. Damo silang natabo subong. Yes, 50%. Tunga ang nag-comply. Sa petition, siguro ito ibang may problema inform Aha. or nalipat. Muna galing ipagawa nila Aha. na kind of waste. At diri sa kwan sa pakuling si Consiel Ridiculous Ah. ang istoryana ay kami dinahin pak sa isang kwan, no? Isang compliance sang aton pumuluyo and matamat action by ma-improve na aton. So this one, sir, ini 50% ba-consider naton nga maayo gyud nga development sa second day nga implementation, sir? Well, hopefully, no, ang akong lantaw kung magkupiran ng pumuluyo we will succeed action by. Yes. Kasi suliton, ta kung successful sa iban, sa aton yan naman. Correct. Kung mahimo sa iban, why not diri sa Bacolod? Ano ang amotong balko bala Vice nga anhon malang sa mga public officials na sa wakal kapag ayo without cooperation sa publiko do ka budlay gid ilangan mo ni sila pangdakpon nga pangdakpon kag pabayron do hindi naman matarong Vice, no? Ay isa na siya sa aton strategy, no? Amang yan successful ang aton sa programa. Aha. Kung i-penalize naton ang mga salawayon. Kung i-pound po ng ilang mga tricycle na dudla ni sila kay ang cost of isang sikat na hindi kabayad sa ginsuhol sila mag-ula sa mga vacant spaces. So, ining simana sang Marso, bulan sang Marso, although nga nag-start na gid matagdagko nga mga barangay, mga serbi ni Vice gihapon nga aside from collecting abi sa mga segregated na ginmandira, dalahi gihapon ni ang padayon nga information drive Vice sa mga barangay pagid nga ibanda. Wala nga itong sweet na pin, amo na yung DPS na to, sige ang libot nila. Aha. Inform, educate, sa natong pumuluin pa, pakulas na nagabalik naman sa markets naton. Yan ang aton niya kabarangayan, sila niya obligasyon ang mag-educate sa ila constituents. I see. At least, ang mga barangay naton nagabulig na gid. Ari Vice, nag-mention ka while ago, ining problema, subong ang illegal dumping gid yan, no? Anong solusyon sa na-Vice man? Kaya daw mo nagapahigko sa implementation? Penalize na din sila action drive. Between 300 to 1,000 ang penalties na mo. So, amo nang concern ni Consiel Lady Lex Kagina, ang ginaray siya akon. Even sa barangay Takuling, butayan sila. Silang ko, iyawan ko nung lang sanay, no? So, April 1, ma-reactivate na ito ng Quezon City, mabulig na da. And, pag-apprehend sila, una sila sa police, pag-later to, then, ma-address na ito, I think, ang problema. Okay. Kaya isang una, nahimong naman Nagmuno lang ta sining illegal nga pag-aboy sang basura, may nag-text dayon sa atubang kuno Vice ang old balang bulangan bala sa barangay Tango, may ginawigit gida kuno pirmi masim matalupang dan bala kuno Vice do kapilay na nga text diri sa akon mo. Ginawigit. Oo. Maka-chansa yung mga slawayon, yung mga berong festival, ang mga kulturan. Yan mo na mga lakta lang na basura, hindi mo basta ba tao. Gani man, ano? Way gidisiplina. Ang nadomdoman ko pag ito, may puti nga pick-up, nga isa ya ka pick-up ya. Ginwigit to sa may breed ko, ano? Galing way gito makitaan kung sino pick-up to. Matyagan ko, kabalo to siya nga ginabati ko sa radyo. Isubong nga na University na kluban niya na pick-up ya for the meantime. Guro, pero hindi lagi siya madakpan. Vice mo mo yung problema to sa Bacolod mo? Yes, may isa man to ka-caller kasi na sa isa radio station. Na ban gidya gani ako no. Susko, tinano na lang naman. Nag-ula to. Siya ka container ban nga kuan lang sa street saya mga karton din pang ula dito sa reclamation man lapyan niya. Tingadira na nila. Ano man Vice man, sa imo lang bipaglantaw, ano man sa butahe o kon mga damak-damak lang ginagihinaboy ya.
hindi na sila nga sa butchers. Tamaran na siya yung maghula pa to layo sa campsite. Any vacant space na nandiyan makitaan niya may tao. Makatyansa, wala yan. Grabe man o. Mayari na tada APM, di ginabayaran sa Bacolod, hindi gisla kahulat, abi nga kwaon ng ilang mga basura na, no man nga mga tao, doon di man takin chindi na sa ilang man. Correct na siya, excited yung way nga mauntat nila, itong bantayan, kung sila kang takpon kasi penalize. Yes, amo gina. Anyways, Vice, ang iboliwat panogyan sa mga iban pa nga barangay subong nga daway pagitlabi ka umpisa or nagumpisa na gid man nagapanilag pa lang sa sitwasyon para at least April 1 daw amo ning date gid abi nga 100% implementar ini and si Mayor Bing Leonardia do nagpabor gani nga dapat April 1 diri na tayo magpabasko gid sini Vice. Yes, atong sa Pulamating bra, ang buligan naton ang mga programa sa atong gobyerno at barangay. Hindi nila sarangan tamo na po si barangay officials kung hindi natin pag-kooperahan. Action by ang masayid na din pundo sa kung mag-successful ang program, tama kanto pa niya sa ibang na social services or projects ng city government. So, kabay pang this time, og ginanta niya. Kaya para niya sa aton kayuhan. Kagdugay na kagdugay na gimaning handom sa Bacolod nga dapat ipatuman gini mo this time guro sundon tanan niya kay do kapos malang ni Vice. Yes, correct na siya. Subalit hoping this time maging successful in ang programa. Last na lang gid Vice, ano ayun mabulig sang city kay buwas daw hugot na gid ipatuman sang Bacolod Traffic Authority office kag TMU ang pagpanakop sa mga tricycle, e-bike, kag tricycad, una sila ma-operate mo sa may circumferential road. Now, baga Corit to Lopez area, may nagabiyahe nga mga tricycle dira. According to them, sa interview ko kay na, may franchise ini sila, kagway sila alternative nga route abi, dira agin sa circumferential road. Anong mahimo sa city sa Vice? Well, correct in action ba yung imong observation? Kay under the law, actually, gina-implementar taning mga directives ng DILG, dugay na nga mga layin na implementar, no? In the absence ng alternative route, road, ang aton national road hindi usar sa tricycle. Okay. So, mo ining basis ang aton ordinance, hindi pagaan sila franchise. So, i-review, iniliwat siyang din-create naman lang ni Mayor nga kwan, tricycle task force, base may alternative route na sila o route action dahil mauntat na da. Wow. Pero as long na wala isang route na ready for them, mausama na nila. I see. Okay, kagina naka-interview kabla kay Lieutenant Colonel Luisito Asibuches ang Bitaw. Ang balya, inchindi siya nga timera sang franchise diri sa Bacolod dina. Pero hindi mo galing malapakan gidang nasyonal nga layi mo. Siya pro, i-plastar ta na sa konseho diri sa lokalidad kung anong mahimo. So base ang brainstorming balabais, no? Kamo na lang guro bahala gisay ko mabuligan isla kay didto man ko sila gina emotional tong iban inabalang delikada na vice nga naga pangabuhi dira support sa family kag isa ka pisok madulaan sila pangalabuyan daw galalain gito sa kay na vice. Yes, correct na. Hindi naman gusto natin madulaan sila pangbuyan. So, i-review ta na ka ilang taon ang nga problema. At least subong nagamonitor sila daw madulaan man tunok ang dughan laki kay nato do galibog ang ulo nila kung anong himuon nila. Nanawagan na lang sila sa city nga kon magkinainano gid man masimatagan sila kuno livelihood na lang kuno ang pangabuyan nila kuno vice. Yes, correct na. Dapat may alternative livelihood kanya hatag sa tao kung awadan sila. So, lang taon natin wala man makatundin ang task force. Tunahan natin na hindi man makuha ang pangabuyan. Mga kauturan nga pangabuhi sa tricycle. Sige. With Vice, madamong nga salamat. Mayong gabi si mo, Vice, kag mabuhay ka, sir. Nagsundal kang kiman ng gabi sa aton pagpalaman. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. There you have it, mga ka-action. Vice Mayor Elcid Familiaran. So, doa kay Siong ginraise naton subong iyang gabi.
Una, parte sa basura, 50% nga medyo mayo nga development ini for no segregation, no collection policy diri sa syudad sa Bacolod. Ang problem, subong ang balivise ang mga kabalan nga nagapangwigit sa ilang sini mga basura bisan diin na lang. Temo ni mga tao, yang kung ano kahigko ang ilaw sini nga ginahimo, mahigko man isla sa ila pluyan. Action firing line. Kaya giniguros lang pang himos man kasimple lang ginasang no segregation, no collection policy. Kung ini nga mga basura halin abi sa mga establishmento diri sa syudad sa Bacolod, dapat pang kilalahon ini mga establishments ngayon kay ti kung simpleng like me abi ang akon basura iwigit ko gidaw pilala na kanahot action ani wigit ko gid. Ti kadamo sa ginawigit ko mga establishments gid mani ang nagawigit-wigit dira kung ako i-penalize man ni sila mo no hindi pagatagan permit black Action firing line. to operate dason nga magkuha sa business permit kay kabalo ka ginakwan ini ginapatuman sang syudad para sa kayuhan sang tanan-tanan pagkatapos subong nga pinagusto kumo nun sa butahi ng inyo sa butahi o kon tinunto kinabalan kag tinamaran no sa kilid dalan gani man kuno sa mansilingan man no pakadto san dumanan dira man naga pinagusto man kahaboy dira sa medyo bulubakante action no nan dira gina Action firing line. tikon ka monitor ka mo subong nga nagahaboy sang basura. I don't know kung paano nyo isulod sa utok yung ginhambal ko di sa inyo nga kabalan kamo kagway kamo huya nga naghaboy ka basura bisan din lang tinami man ambalon kamusta. Action firing line. Di dapat subong monitor ka mo sa ginawakal ko di makahuna-huna man tuod no ako na ang ginhambal ni Action Brian nga wala huya ho kay ginhaboy ko lang basura sa amuni nga dalan ho. Action firing line. Hindi ka mahuya or nakabalobing pamilya mo da tupad balay mo nga ginwigit mo lang basura mo hambalan ta ka subong nga wala kahuya kabalan ka animalistic ka, utituyan ka na kadlaw nila, kung dito ka lain man. Action firing line. Puntatin nyo na, ibutan nyo na sa klaro, kay ang aton sinima public officials diri sa Bacolod, ginapatuman, ginitani mo, ang kakulangan diri amo ang kooperasyon sang publiko. Action firing line. Parte niya sa kwan, parte niya sa ginatawag naton inang mga tricycle driver, pamati ko lang kaginaw, ang ila sining hibubunot man dira sa may Bangga Korea. Familiar ka mo nga lugar ngayon niya. Diri sa Bacolod kasi Bangga Korea dugay na di. Di kon madula na da sila ang ina nga lugar padapakadto sa may circumferential road nga Burgos mga kaksyon. Wala san jeep nga nagabiyahe da, only tricycle. Kuraring driver no. So, ginano kami din ni asang sekretarya ni Dindo Ramos kung may mga problema nga nagambal sa amon nga sila lang kuno masabat dito sa ila opisina tagtuan nila kung why sila katultulik ko namon ko amo na lang inambal sa amon sekretarya ni Dindo Ramos. So may na-inform na gid man kamo gali nga amo na matabo sa inyo. Oo. So mga pila ka po kabilog din no? Mga kami di mga 180. Mga kwan na tanan lihitimo nga miyembro. Oh, dire miyembro na din tanan na alin sa una miyembro nga na di. May franchise ka mo no? Franchise kami, kompleto kami di. Ano nga Asosasyon. Taktoda Taktuda nung butsalingon sila. ng Bangga Puri Takuling. So kung padayon gitman abi ang pag manakop sa inyo or bawalan ka mo abi no kasi siyempre hindi man ako gusto magpanakop. So bawalan ka mo abi nga maglabay sa National Highway anong matabo sa inyo? Di kay ang dire gin butang kami tungod sa why man di sa mega biyahe nga di pasahe amo di nga gin sa una gin papirma namo ng mga pumuluyo di nga ginanglano nilang unit kay why di sa mega biyahe. Susubong amo na ning matabo. Yun wala mo na yung matabot dito kalaway mo nga gulpe kami dahil kuhaan pa nga buhay di. Pila na kamo kanay ka years diri no? Sobra na kami mga 60 years na kami di. Dire kami nas walang pamasahe pa lang sa una hindi pa niya mong dalan lubak-lubak pa na di 3 pesos na din sa unang pamasahe lupises hasta naglima ka pesos. Okay. Dito ang perma na sa amon nga kuhaon kami gulpe dito karuluoy man ko na mga ilaw. Ang mga kabataan nila gilas eskwela ni. So amin na di man kamo nga tipo ay naman kamo agyan din iban dira. Way nagi kami agyan nga iban. Hindi ba lagi elementar na nila nga. Action firing line. Amo ang portion gidamang sa aton interview kay na dito sa mga driver nga kay naabot nilang pagpalapit ko to may connection sa ining pagpatuman sa DILG. Mayara to kay na ganing isa ka PWD ga drive tricycle wala ORCR, wala lisensya, wala barangay permit, nagaladay sa National Highway. Tiga pakiluoy man tao siya muna lang ganing pangabuhian kumo sa lingkoti. Kung may kumpleto ka lang yung mga papili, sino man madakop abi sa imo.
Amo na black kaluluoy gin man matod. May mga pasahero man kita na interview kay na nga nagalabay dira sa Maga Kuri padulong diri sa may Lupwes nga area. Suno sila madugang aksyon ang ila plitihan. Kung maglibot pa sila diri sa may Libertad downtown balik naman sa Lupwes. Kiti pila kasakay na pero kung halin sila sa Murcia, Don Salvador, Mansilingan, Mambukal, halin sa bukid nga porsyon sa Bacolod, abi naog sa Maga Kuri kun diri sila nagakadto sa may Lupwes area, pakadto sila kung ano nga mga negosyo kon ginatrabahoan nila mga estudyante nga mas makalapit sa ila, naga-oppose sila sa silinga plano mga kaksyon. Action firing line. Kati wais lamay mo, kati layi ini mo, no? Bisan mag-inano, kadiray patuman ginesang public official, abi na gid kung public official gusto nila nga himuon ini para mas sa kayuhan sa publiko. Last 43 ang unang abolyada sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang Mighty Sick ug Santon Plus Herbal Capsule. Ining duha ka kapsula gintingob ang pwersa pwede magamit aga udto kagabi para sa imo sini ikaayong lawas. Action firing line. Pagbalik naton karon nahon tang Kapitolyo Provincial kabalo ka may linog sa Leyte sang sinigina mga aga magkaksyon. Ang linog to kwan sa may Haro Leyte 5.3 no magnitude mga kaksyon. Some parts of Negros Occidental like Toboso nakabatsyag man sining linog ngayon. In fact, San Carlos, Cerrido nakabatsyag man sila kay may amigo kita dito nag-inform diri sa aton nga nag-uyog man to kina. May mga bulutuan nga way nag-classic kay nakiban pangabalita gikan Kapitolyo Provincial. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed
for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed, for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed, for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed, for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental,
sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at 56, gina-endorso man naton sa inyo ang DTX 500 mga kaksyon. Dako ni bulig para mapanubo ang level sang sugar, amaning kausa sang diabetes pila kadlaw. DTX 500. Dako man bulig ya pag detoxify sa imo sining liver detox kag iban pa ma-manage ning imo sining kaugalingon ko naka DTX 500 ka. Action Firing Line. Antes sa report election Marlon hinabiya may gabilang kay mga utod na ton nga naga-monitor na si Ronel RHS. Pabulig lang gali mga workers sang DOH diri sa Negros. Wala Japon sweldo ang mga midwife kag nurses December 9, 2019, January and February 2020. Ay gali, pa-check na ito na be. Tintin Sogon Brillantes, good evening Exxon Brian. Hindi ko pabor kay daw ka ininto man Japon, nagani ang Pilipinas sa US, tapos mabalik naman kag lainon lang ang name, tapos ang man Japon. Nakotamyaw ko lang Brillantes family sa kay Orex Sogon kag Lola Consing Dorias sang Purok Mandalagan, Orok Marang Mandalagan, Bacolod. Si Alali Canido Stalis naman, congrats action new anchorman. Salamat kit. Si Mary Fern Valiega Noquilio, salamat.
Virginia Barlas, naga-congrats sila sa ito na. Annabel Abok, salamat gid. Si Mari Ivancha, salamat man. Maribeth Bongan Siso, si Nong Rimion or Ronquillo Simeon, congrats mga kaksyon, hakot award gid kamo sa Tingog and Handurawan Awards ba. Ari lang kami diya, naka full support Action Radio. Great lang si Nanay or Nini Eva Harovilla, proud OFW fiancé niya Korea from Riyadh. Si Pari Junel Miliana Bulak Cipriano from Abonan, Bagosri. Dijen Jonah, tani may People's Choice. Madugang ka sa award, ha? Arapan sa Action Percival Villamor, naga-monitor man. Follow up alon sa Guy Edwin Pineda. Amo ginaya basta working hard. Salamat gid DJ, ano? Follow up alon sa Guy, salamat man. Si John Arquilas Araman Susetco Walker, keep up the good work, thank you. Isabel Marie Luzada, may gabi Action Brian, nagalantaw kami sa Manila. Nicole Ricari Apolinario, salamat mang. Si Dodong Castro, naga-monitor man sa sininga mga tiniyon. Provincial Capital Reports. Ari na mga balita with Action Marlon. Action Mar, may gabi. Okay lang. So, action na bra mayong gabi, balita sa Kapitolyo. Medyo hinay-hinay lang tanay kay may gapang ibit. Daw client gid. Now sa Kapitolyo kay na may ara sang komunikasyon nga ginapalabot sa kay Provincial Disaster Management Program Division Head Zephyr Gerhardt Kailian sa banwa hindi sang tubos action na bray, no? Nagapahibalo nga kansilado ang klase sa tanan nga level sa banwa. Bangod man sa nagluntad nga 5.5 magnitude nga linog sa Haro, Leyte. Balik isang aga-aksyon na bray. So, nakabatsag sang intensity 3, no? 3 ang tubuso kabangdaran nga naghimo sang tikang. Ang ila sa alkalde nga si Mayor Richard Hahuko nag-post gani aksyon bray sang mensahe sa social media sa Facebook account niya. Agud tong ipabalo nga kansilado ang klase sa tarang level kay ang engineer sa ila sa nga banwa ma-check sang integridad o kung kapag unblas ang building sang eskwelahan para man sa safety sang mga estudyante. No, so base pa lang kung buwas may resulta kag base kung magtawtawahay naman lang i-lift man ni Mayor ang yesering order kag makabalik man sa galiyon ang mga estudyante. Kung mo nag-uyog-uyog ito sa election Mar? Kay medyo lapit-lapit sila aksyon bray sa Leyte. Ang Bago City nakabatsag man. Intensity 2 sila. Ang Bago City. No? Pero ay sa nga sila iso sa Bago ya sa Tubuso lang kaina. Kiyari sa Kailian. Kagina around 5:19 AM no ay linog sa Leyte no. Leyte ang epicenter sang aton nga 5.5 magnitude no nga earthquake no. And ang aton Bago City nayaran da sila nga intensity scale no, naka-record sang intensity 2 no. At ang aton nga municipality of Tubuso has made its precautionary measures, and the DRM office has informed us nga naga-suspend sila sang class in order for them to check on the integrity of the schools no, kung safe sa aton mga pupils kag sa aton nga mga students kung magsulod sila no nga wala sang structural damage ang aton eskwelahan. Action bray si Zephyr Kailian. Timayo mo na, no? Oo. Kapitulo kinang bray si Madrona gali si ano bla si DJ. Oo. Gin-check ni Gov ang record niya. Sila nga, ay, nakabisita gali sa sakon. May picture to siya, naka-picture. Naka-courtesy gali si Madrona sa iya.
Okay daw ginahimo agad guro kay nagbisita man sa sa city Capitol, City Hall man mo. Ti sila ni Gov sa mga amoy niya sa isang pulis, although nga ti due process pa naman, agi pa sa proseso. Yes, yes. Pero ti entrapment operation, medyo bakod-bakod. Man, may Ambal ni Gov, evidence siya eh. ang Negros Occidental, huwag kailangan sa pulis ka mga interest illegal. Nan. Mga simple. Ari pagid go mo may duha ka pulis nga gabulang. Oh, okay. Oh. Baguloy sa kabalo, may bulang pulis. Dugay na di ba? Lagawa balago ba mga balay Oo. nila? Kay may mga farm na sila. Form nga mabala grupo. Na sekreto lang. Kada Domingo, lagawan yung bulang nga sa Negros Occidental. Correct na. Oo. Kaya makita nyo ng structure kag body, ano daw sana, body structure sa tao. Damo pulis na. Oo. Oo nga na. Singuna, gani mayara pulis nga gabuya. Paya manok. Hindi na iya pwede, iya. Oo. Sa nga pa ng presidente, si Duterte. Oo. Gabuya, manok, pulis na sibilyan, gabukol ang 4-5. Ay, aragay. Why sila ya, ginapasulod na sila sa garda nga may gabukol? Kaya may gumunta lang ng bulangiro. Kung sa bagay. Kag may video. Kaya mako mo na. Lain pa di kung nagdaog manok yan, nagparin ba sa iban nga gahapa-hapa, gauba-uba sa kalipay. Lipat na gawar pagka-pulis siya, magamuna. Kagway labot mo lang, nag-drinking para das kilid. Part na yan sa game nila mo. Di bawal na eh, di ba? Oo. Public Balang places. tayo na reaksyon baray ang mga reaksyon te. Sa bulangan nga pulis. Yes. Ano yun na si Sir Baliros, do may duwa na nga gina-monitor gano'n. Yes. So, Sige. congrats kila. Congrats. Kami. Do, grabing intense ba yun, no? Sige, sige. Last year, ikaw man to eh. Ang maganda sa radyo, ya. Ang magina, no? Halos may kakabili, no? Basta pagpangalagan, pag serbisyo nga wala sang kulang kag matutuod. Maganda ang tagat. Wala sang kulang, wala sang sobra. Nan. Daw Evergreen Herbal Capsule, gwaya, no? Ginabalanse, bla? Nan, balanse. Sige. Sige. Medyo hindi nga, balanse atong sining ano eh. Isa lang anay. Announce. Isa lang anay, Kay pauhay-way lang na. Oy, tanay ni wala na ni guro sa kwan. Sa Ano? kulang lang sa paway sang ano, sang sa kulang sa maintenance. Ano maintenance rin? Stress man na mo. Kapoy blanc. Oo. Basuro ay naman. Oo. Lamat. Sige, sige. Una sa balita oras sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Pasensya, gamay kay Action Marlon na. May ginabatsyag sa gabay sa iya sining dila. Nang tamaan sa kakwan, tamaan guro ka panabor bla, no? Sa mga pagkaon, nagtubuan ka puti-puti. Normal na kainit ba? Action Firing Line. Abi ko ganing ang transition sa Action Il Rey, ang kwan lang, ang summertime, iya una pa yung transition ng dila. Action Firing Line. Last 8:05, tiwan ng balnaton bla, no? Sa mga karon na dungagan tani kay section Eden, may ara sang kwan eh, may ara sang detalye. Ini may connection sa duha ka pulis nga gina-monitor karon diri sa syudad, sa Negros Occidental, no? Gisulod ko no premise bulangan, karon bla kay dungagan tani diskussan tani karon. Kag iban pa nga balita karon kay si Lieutenant Colonel Jobis Pinido makaksyon ginapaidalom na sa hearing. Ini may connection sa iyang hindi may bigger connection sa paglakip sa ngalan niya didto sa narcolist mga kaksyon, kundi ang iya pa-interview sa katapos ang media diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa diin, ang PNP may regulasyon na sila, no? May mga gag order na sila, may mga order na sila nga hindi ka pwede katikab sang baba mo labi binigid kon ginaakusar timo iya. Tamo na bla. Last 8:06 pagbalik nato na. Plus tarta na karampor dali gilang matamaton ko ng iban nga mensahe diyo. Dali lang gid action nelm sa gatirada na transaction. Si Navi Yoko Gaj, no? Action Brian nagalantaw ko live sa iba program. Congratulations Action Radio Bacolod, and you deserve it from Akas Nabi of Sumag. Salamat gid. Thank you. Follow pa rin sa guy, wala gid tada. Si Valencia Kenneth, good evening, Action Brian, damo, gidya pulis nga nagabulang. May man tani panghilabot sila kay pangabuhi Manila, galang di bawal inaabi. Si Doms Ortiz naman niya, Action Brian, good evening, congrats sa tanan, pero may kulang pa kamo wala nyo gina-live ang Kumpuso kon Sunday. Kumpuso man. Ang harana. Aga monitor si Kikwan Subo nga, si manager. Picturean ko ning imo nga kuana, ang imo sining nga ayo, kay para sila na nabala dira, at least may nagdemand bala nga
listener nga gusto ma-monitor ang harana. Okay ang harana tud namon diriya mga ano din amon nga magkwan. Ang amon sining nga mga singer diri, no? Hi sir, good evening. Pa-shout out lang kay tatay ko dira manapla kay tatay Eddie and family Ramos Santillan. Good evening, gid ba si Joyce Ann. Salamat gid Joyce. Ang puto, kumusta? Si Yen Bilieza magbanwa naga-monitor man subong sa Victoria City. Jocelyn Kalamaan, salamat. Robbie Rosme Araman, si Joe Serge Budlay ba? Flomida. Mayang gabi Action Brian, God bless gid sa imo program. Pero may gid kami nagapamati sa istasyon ninyo. Si Connie Santander sa Barangay 16, salamat gid ra. Si Linmay Krusty naman niya. Si Rino Rihon. Good evening, Action Brian, watching live here sa Cebu City. Hi lang gali sa family si Rino Rihon, Krusty Bansiloy sa Barangay Bunga, DSB. Halin kay Maylin Rihon, thank you and God bless. Salamat dira sa imo. And araman nag-monitor si Ophelia Haliro or Galiro RC. Good evening, Action Brian, watching live. Congratulations sa inyo, Tenan. Keep up the good work. And God bless and more. Liden Jola, araman nag-monitor sa Granada. Si Mary Aimee Hordan Antiquinio. Congratulations, Action Radio. If Smart Tadio sa Salcedo, salamat man. Si Mills Manaraman sa Pahanukoy sa Aning. Hapro, kwanis taga Kuala Lumpur siya. Sa Kuala Lumpur, sinimatinian. Albert Cantong, naga-monitor man, listening live sa Manapla. Roberto Halbuena Carlos, salamat man. Sir, naraman ng classmate na, no? Joseph Pacifico. Good evening, Exxon Brian. Ga-monitor kami rin Subonga. Barang San Enrique Russell, Aliho, Chernel Sanchez, Michael Aleya, Pabrona. Salamat gid sa pag-monitor. Si Katibet Araman. Pagbalik ko karon, plastar ko sa inyong pulis nga gina-monitor nga nagapamulang mga ka-action. Standby lang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action fire! Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa anong nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Action Radio Philippine Standard Time, las 8 GC6. Gina-endorso sa inyo mag-aksyon ang Life Extension Vitamin D3, pampabakod sa immune system sa isa ka tawo. Kag subong mayara, pagid sila nga
Life Extension Coffee Mix naman niya. Ining kape nga pinakaunang mayaras ang vitamin D3 nga rin karon diri sa pungsod Pilipinas. Ining duha maka-action pwede ta gani mausar sa matagadlaw nga tanan para pasiguro sa aton sa galingan and mabakal nyo ni sa mga butika, no? Magbakal ka mo dapat may tatak nga L kag I, no? Para sigurado nga urig nga Life Extension vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Ang ilang klinika diri sa Bacolod na himutang dira sa may GA Stephen Building Lacson Street, no? Sa uloonhan diri sa Lacson, Burgos na para sa inyo sining kapusan, libreng consultation sa mga medical doctors. Action Firing Line. Las 8:17 Action Radio Philippine Standard Time. Anti sa report with Action Eden Aboso, may connection sining ginamonitor karon nga duha ka pulis nga nagapamulang. Basahon tanay mga mensahe ho. Halin sa kay 5820. Good evening, Action Bray. Katuntuhan na yan ni Duterte daw makasaranggid sa wala gani papas sa hambal niya nga anom kabulan nga dulaon niya ang druga Wayman. Si Jack Balaan niya. Good evening, Action Bray. Para sa ako niya daw binuang nga ugali ka Pinoy. Wala congrats lang sa inyo tanan Action Radio. The best kamo sa tanan. Salamat gidra si Mononoy. Mayong gabi, Action Bray. Ano gidna sila ya basta mga Amerikano, paumod na lang ta. Great lang da gali mga bata ko si Pau Pau, si Ria, si Rio, Miller, kag Baby Ivy kuno. Kag akon pinalangga nga bana si Ronnie, kag Nanay Iling. Salamat si Jen Galinia, sang Canlaon City. Mayong gabi sa taga Canlaon. Sir Brian, mayong gabi, lang da monitor lang ko niya. Kasa kada gabi si Dodong sa Grac Galia, sang DSB. So, salamat dong. Action Bright, good evening. Congrats sa inyo, tanana. Nakakuha awards. Happy gid kuya kay Action gid pamatian ko sign on to sign off. God bless. Action Radio. Salamat alin sa kay 9412. Good evening, Action Bright. Si Action Art daw wala ko babatian nga may award man siya. How sweet ni. Ara, si Action Art amo ang Encore of the Year na si Action Art tay hupon. Good evening, Action Brian. Congratulations lang da sa imo kag sa tanan nga mga staff sa Action Radio. Gamonitor kami sa CBC Paita, La Carlota City from EJ, more power and God bless. Salamat. Araman na gamonitor, laban pulis sa Bacolod, Bulangiro. May ko kita. May nakita ko ganit police station sa Bacolod. Pagsulod mo sa gate police station, may hinigtan nga manok. Basi ilihawon to ya. Good evening, Sir Brian. Amian ko mati kay Rex Cantong. Kadlaw, gid kami kon maghambal siya. Yudipurma. Kita mo na. Ang Yudipurma. Action Brian, deserving ka mo. Sa 8 ka awards, dapat gani inyo tanan eh. Hatag baliban. Patas gid ka mo sa pagpahayag. Hindi pareho. Sige, bay nila na sila. Ikaw karon. Kusion, tagig ka karon sa hita. Muda ha. Good evening, sir. Driver sang motor dakpon nila kay Pigado. Nga kon private gani nga salakyan hadlok man sila kay damo kwarta. May tani amadakpan niyo miyembro sang Sparrow para makwa nyo premyo nyo. Si Apo nga Lagos ni. Si Apo nga Lagos porti man niyo. Las 8:20. This time contact section na din na boso. No? Kung monitor na siri material sa ton siri pagpangalagan. Ari na ang amon siri nga hindi na lang kay base mangimo ng iban. Action na din na boso. Kit, good evening. Ihambaldaan. Ang girl, ano naman, 6 years ng Action Radio. 6 years, kaya na isa gani? Beautiful-less. Beautiful-less, ginaim mo kay kung beautiful lang, kulang. Wow, meron diba? Oh. Action ba, gina-verify pa sa karon ni Nocto Provincial Director Colonel Romeo Valeros. Ang text message iya nga ila na baton angot sa duha ka pulis nga nakita nga nagabulang sa isa ka lugar sa Banwa sang Moises Padilla kag Hinubaan. Disuno kay Valeros, apisar nga ginreport lamang ini action na Bray paagi sa text message kag wala sang supporting evidence kangay balaya sang video footage or picture.
wala gini action bray ginpabayaan ni Baleros kag in fact ginpakadto niya to dayon ang mga intel operatives ni action bray agod i-verify man kag i-monitor ining mga kapulisan kay ang ang gintext action bray dala ang pangalan sang pulis mo masapos para sa ila ni Colonel Baleros nga i-monitor ang amo nga mga kapulisan pero wala niya ginhambal kung sa diin nga police station action bray na assign ang ginhambal niya lang nga nakita nga nagabulang dito sa isa ka lugar sa Moises Padilla kag Hinubaan. Okay, klaro hon action Eden na kay base karon magtinulokay to karon ng mga pulis bla sa Moises Padilla kag Hinubaan. Klaro hon ta ang gin-mention sa text sa Moises Padilla nga bulangan kag Hinubaan. Hindi ya pulis nga halin sa Moises Padilla kag Hinubaan. Correct action bray amo na da. Ina-clarix na ha kay base karon sila mismo to si Sir bala nilang COP nila magpinatawag din sang emergency bala nga meeting kag mga istoryahan niyang tawo niya. Sino nagbulang sa inyo de? No, de galing hindi to taga-ila gali nagpangayaw lang tugli ya. Correct action bright. Palayag ni Baleros kinahanglan gid nila i-verify bangod nga posible man action bright isa lang man ini kasahi man sang pagpangguba man sa kapulisan sa subong kuno action bright hapos na lang daanong hotline bala nga 8888 hapos na maka-report dayon action bright sa natungdan nga ahensya nagasalig si Baleros action bright siya nga kapulisan nga nagasunod sa ila protocol kag ginaubra sang tampad ang ila sini nga trabaho bangod nga madumduman ta may mga stern warning naman si PNP Chief General Archie Gamboa angot man sa mga naga-intra sa gihapon ba action bright mga iban nga mga kapulisan nga mga na tig-agid bala nga pilit ginaga-intra gyapon sa illegal nga bulahaton. Di ba nas gini action Eden kay may nag-text pa sa kay Sir Baleros dugay na niya nga practice sa mga pulis ang iban kwera lang sa maayo ha dugay na niya practice ang pulis nga nagabulang galing kay wala lang sa may nangahas kay nahadlok magpanugid sa ila sining leader. Amo ginaction bray ang iban kisabala tungod man sa kahadlok sang tawo kag ang iban ni gambal sila yang ati ano man lang kami man tawo normal citizen man lang kami dire sa siya may diretso sila bilang kapulisan base kung balikan amo na action bray nga mga thought kag stereotyping man sa mga kumuloyo ang bali Baleros action bray kung mapurmatud-an siyempre formal sila nga investigahan kay kinamatarong Manila mag-agigid sa due process action bray kagati mga tubang na sila sa administrative case. Pero ginpaathagid action bray ni Baleros nga sa pihak nga ginapatigayon ang bulang sa isa ka lehitimo nga bulangan o kung may piyesta ba action bray di bala mayara ng mga local ordinances kisa ang banwa sa syudad nga kung bisan sa likod balayda pero nakuhaan permit ang isa ka bulang ti pwede pero ara iya sa pagsulundan bilang pulis nga hindi gid sila action bray makasulod sa mga kaangay nga lugar. Pamatinaton si Colonel Romeo Baleros. Mga text message na may policeman nakita ro nagsasabong doon sa isang lugar sa Moises Padilla at saka sa Hinubaan. So, nagpapunta ako ng mga intel operatives ko para makunan sila ng actual footage at saka pictures. Yun, ang daling gumawa kasi ng reports para sirain ng isang pulis I-text mo lang sa 8888 lang sa text 920 or ipapadala mo kung kaya ng officer. So, but we need to validate first. Because of the stern warning of the PNP to keep away from this kind of vices, I think our policemen here in Negros Occidental are submissive to the order of our Chief PNP. I trust them and if ever there is a report of their involvement in illegal gambling, the full force of our administrative investigation will be applied against them. Action bright madumduman ta nagpayag si PNP Chief General Archie Gamboa. For example, action bright sa isa ka provincial office kung si COP ang panglibman sang provincial director mangod involvado sa illegal nga pagpanahor ang masunod action bright ang provincial director na nakuno ang iga-relieve base mga action bright sa iya nga palayag. Dapat naghalong-halong gid sila kay ini bulang-bulang lang ning ila action niya Eden niya pero kung masakpan sila diraya ang ila sining palangabuhian niya madisgrasya gid action Eden.
amo gina-action bright, amo ginambal ni Colonel Valeros, nga dapat makontento na sa sweldo nga nagkakabaton, kaya tingin pataasan naman na gani action bright, kag wala na gid sang rason nga mag-intra sila sa illegal nga hilikoton. Ano? Nung aking tingnan, manok na pula pa ba? mukhang matapa. Alam nyo gida, ang obra nyo na nga manok-manok na manok na pula. Kaya kung madakpan ka mo, mapulagang gid ka mo bosos mga sirs. Production Eden, ganun, hindi lang kay bulang Sir Baleros mo. Paki-check bala kay may mga farm ini sila. May mga galing kay tinegosyo, manipart pa rin sa ilang pangabuhi bala, no? Ilang mga negosyo, no? Dili na lang tiya sa nagasulod gidas bulangan Action Eden, ano? Correct, ang ibang nga breed yung lingaw-lingaw action bright. Oo, galing kong kisa, daway naga-duty. How puro na lang yung manok ang inahimas bala, no? Manok na pula, yes. Iglap lang ako'y kinabahan. Kabahan gid sila. Inakatayo patay na puruhan. Mapuruhan ka mo, patay gid. Pirang hulog sa Palawan. Ko sa sabungan. Amo ning kanta nga pagka-diboy na sa Palawan Pawn Shop mo. Naka-libre commercial pa sila, commercial value, no? Correct. Oo. Siyempre, nag-compose na guro action bright. Sigurado, base na sa iya experience guro. Correct. Kagi pierde bla sa bulangan. Oo. Ti mga kalalain pag sila kay kon madakpan sila nga nagbulag dira kag mapierde pag idobre gid ang bukol nila iya. Oh. Bukit action bright, ilabi na gid ko ang kapital to ginutang pati triple na Manok nga pula gid ang guwaya mo. Ay nako naman ako kita nagayom-yom na ta sa pero gina-remind naton si kapulisan nga untaton yun na. Untaton gid. Kay ina mabudlay gina Action Eden nga mabutal sa ital-ital ang boss damlag yun na may kabataan kamo. Tikon madulaan kamo sa trabaho dira. Ano no i-support nyo? Why man tayo nagpakadubo sila di kay base damo man isla kwarta. Pero nga to na lamangin modelo kamo dapat sa mga masunod pag mga pulis pila kadlo Action Eden. Diba? Kag action bright mangin modelo gid sa mga ginapang aresto kay mambal sa ang iban karon nga tingay nakop nyo kami nga gasunod man kami sa inyo gani. Nan, amo ni tabo bla sa kay kuanaw Sir Madrona bla. Oh, kita mo subong ti sikat gid eh. Oh. Sana tabo. Tigaling kay may mga consequences gina action bright no ang every action. So dapat pag ka himo dira sa pikang paminsaron na action bright no. Oo, may intel na ni subong gali gid galibot to. Correct. Sa ano? Yung kibot sa baklang music, ha? Ni San Pedro. Pedro. Puro. Kung Sabado, sapat kinaspriyan, tapos sumasapat. Do sapat-sapaton subong reaction ed. Sige, no? Galing kiti mo na no? Ang lain ng reaction eden, kiti na umpisahan balang may nag-text kay Sir Baleros. Sigurado ko damo na gini ang hindi naman mahadlok na mag-text kung sino pagin makita nila nga police action eden mo. Correct, action bright. Kaya syempre, informant, sila action bright, ma-verify nga lihitimo nga mga report. Proteksyonan man na sila action bright, of course, ni PD Valero sa action bright. Kaya syempre, hindi man pwede. Nga nagbulig na sila, ibutang mo pa sila sa ital-ital. Yes, dapat lang, no? Kung ang ibanda nga monitor, subong kita ka mo police, nugay na ka mo text, picturein nyo na lang, litratuhin nyo na lang para sure nga ang gusto nyo matabo sila, matabo gid sila action eden. Correct, action bright. Isa dugang pa naton nga balita action bright no. Ipaidalom naman iya sa summary hearing si Lieutenant Colonel Jovi Espinido base man sa resulta sang investigasyon matapos nagpatigayon sang press conference sa syudad sang Bacolod bila kung madumduman action bright no. Sa tong Pebrero 19 sa Bacolod City Police Office. Tisuro kay Police Regional Office 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Matapos action bright ang pagpatigayon sang press conference ni Espinido, ginpapasa ini siya gali sang written explanation. Sanya Daligid lang kina Otto Jackson Eden Abusaw, balikan ta to. Kabalo ka hidlaw man ta kay Lieutenant Colonel Espinido mo. Oh. Nung ako'y binasted ng aking nililigawan. Balikan ko sa Action Eden ha. Action Eden? correct action bright na upload mo ko to may amante. Pero
Ginpapasa rin si Lieutenant Colonel Espinido Action Bryce ang written explanation kagin pasa niya ni nagligab gali nga Lunes. That's why nga gin-forward ini Action Bryce sa Regional Investigation and Detective Management Division. Kag dito nakita nga may yara sang probable cause para ipaydalom gid siya sa summary hearing. Bangod sa paglapas sa gag order nga ginpapanaog ni PNP Chief General Archie Gamboa. Sa karon Action Bry floating status ini si Lieutenant Colonel Espinido nga yara sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit ukon RP House sa Piero 6. Imadumduman na Action Bry no si Espinido ang nalakip sa listahan nga ginaaligar man involvado sa illegal drug trade. Kamatin naton si Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Actually, ginta-explain na siya naton, di ba, last week, I guess, no? And he submitted his explanation last Monday. So, out of that explanation, gin-forward ni siya naton sa aton nga Regional Investigation and Detective Management Division, or RICMD, and nag-conduct sila sa pre-charge investigation. Dira nakita nga may probable cause to pursue the summary hearing or summary proceedings against Police Lieutenant Colonel Espinido for his violation of media protocol. Yes, it was the Chief PNP's instruction, so we couldn't do otherwise. And the evidence is very clear man, no? Makita even on the national TV pagani. So, I think it's just proper sa among diri sa Police Regional Office 6 to have him investigated. So, for Action Bry, wala... Hindi siya wala ready. Action Eden. Action Bry. Daligid lang, oh. Problema at seryoso, doon ko lang naaalala. Lord, patawad. Kung ako kay Espinido ngayon, alam si patawad mo? Kay Batulog pala Action Bry. Tapos ang istorya sini. Kaya wala ta kabalo Action Bry, no? Kung saan o ni ma-start kid ang hearing, kay wala pa man na palayag sa to ni Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Pero sundan ta man Action Bry, kay syempre kinamatarong yaman matagaan man sang due process. So dito talang hearing nga ini may connection ini sa iya sini pag pa-interview Action Eden, hindi kay sa narcolist ini siya. Correct, Action Bry. Kay basib lang iba nagambal, aragin hearing na siya. Pero tila ini sa iya lang di pag-interview sa katao sa media, na may ara sila isang pagsulundan nga dapat hindi kagin niya magpa-interview. Kay gina-process pa man that name of Espinido nga to sa narcolist nga 357 subject pa to tanan niya sa investigation kag validation Action Eden not wala to siyang conclusion nga indeed ini siya involved giman sa illegal nga droga. Correct, Action Bry. Balanta ni sa March 7, no? Kay do ti mapagwa na to sila Action Bry sang ilaman nga results sang investigation man. Salamat, Inday. Balitalin sa NOC po ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Tulat-tulaton taniyan. Sa mga polis na tondira nga pala bulang, untatin nyo na. Ay makalakitaan ka mo si Sir Baliros nagpadala na sa mga intel units siya. God nga, mamulang man. Mag-check sa mga bulangan. Kagod makitaan ang mga nagapamulang. Las 8:35 pagbalik naton karon magka-action istoryahan tang balita gikan sa syudad sa Bacolod kay diniyo nagpaborman si Mayor Bing April 1 100% ipatuman na gid ang implementation sang 9003 nga no segregation no collection policy. Kagang update kita sang COVID diri sa aton sa Bacolod, may mga ginamonitor di kuno subong sa aton sa syudad sa Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
reports. Second portion. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:41. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna ka pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan.
Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso ginaton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Ini hatag sang mayo gid nga epekto sa aton ni kaing lawas. Labi na gid sa sobrang dalas sang isa ka tawo, ginabuhinan niya ini kangay sang sugar, ang kolesterol, ang uric acid nyo dira, asin, tambok mga kaksyon, creatinine kag subuman constipation. No? Kagiban pa nga sobra dira sa lawas naton nga kausa pila kadlaw sang balatian. Ang Evergreen Herbal Capsule, mayroon sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, makaksyon, potassium, iron, magnesium, zinc, kag araman ang ginatawag nga calcium, iban pa. No? Ini may 7 kasangkap nga mo ganing naghatag sang bulig para pag-usar or paggamit naton sini, pag-inom naton sini. Amuning makapayo sa aton nga lawas sabong turmeric ko, no? Ang saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C, mga kaksyon. Mabakal inisa naman nga, kung di man nga mga butika diri sa Negros Occidental. Kag ini quality products ang Doc Hico or Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado iniya sa Food and Drugs and Administration. Kag sa dugang nga kasayuran, pwede gid ka mo katawag sa 0910-126-4595. Mga kaksyon, pangitaan nyo lang si Doc Crispin Gico, para sa inyo sini ihibalo. Action Firing Line. Antes sa report, Action Dale Salazar, bukaron tama ng iba naton nga mga mensahe sini Matinio na. Good evening kay Ruel Lanawan Siruma, nag-monitor subong sa Purok Isla, no? Barangay Villamonte. Si Cathy Moscoso naman, Action Bright, good evening. Damo di Samon Barangay Palabulang Lispo. Tani din na sila magbulang kay nawad-an gid sila ubra. Magsagod na lang sila isda for fighting fish abi. Kaya mo naman ang subong ang uso mo, malingaw pa sila. Si Raymar Hicano Holiasgo, naga-monitor man sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castillana. Jose Mongcal Torilla, Erwin Gonzalez Araman, naga-monitor man si Olivia Holagting. Good evening, Exxon Bry. Monitor lang kami ni Subong Susan Efren, nag-monitor halin sa Saga hasta Maggabi. Aldrin Diamante, sa Cebu ni siya. Si Cathy Moscoso, no? Hello, good evening, Exxon Bry. Yung sakto na diri sa Barangay Hindumanan, damo di Luspi lispo nagabulang permi. Hala ka mo? Naunahan, ginibis ang text ngayon. Emmanuel Gargaran, naga-monitor man sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Rica Nishiaraban, Girly May Atong Salazar, si Jenny Sulgon, Ino Mendoza, kon ang layi nagabudlay sa karamaan kag mga tawo nga iya nasakupan, dapat nga respetuhon mayo. Erwin Danoy, Sir, good PM, every rules, this is exemption. Anong butslingon niya si man? Anong butslingon mo sa to? Carlo Kaindok, listening from Saudi Arabia. Please greet lang avid listener every night. Don Roger Kaindok and Donia Salvi Adventura sa Barangay Hawaiian, Silay City. Salamat. Kativer Araman. Okay, iban na ba nabasa ko na. Balikan tanig karon ng iba na sa aton sining pangalagad. We have Action Dale Salazar sa sining mga tinion. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action Bray, may panibagong persons under monitoring upon PUM nga ginatawag nga ginamonitor sa karon sang Bacolod Interagency Against COVID-19 Action Brian. Ining 20, 19 diri sila Action Bray ang mga Pinoy kag sa diri ka foreign national mayra sang travel history sa mga pungsod nga affected Action Brian sang COVID-19. So sunod diri kay Dr. Grayson ang spokesperson sang Interagency Task Force. Sunod sa Action Bray ang 13 ang gikan diri sa may Seoul, South Korea, may 4 gikan sa pungsod Malaysia, isang gikan sa pungsod Singapore, isa gikan sa Thailand, kag isa Action Bray ang gikan sa Japan. Hindi sila makabig nga patients under investigation. O kon PUI Action Bray bangon sa iya ining mga may mga travel history sa ibang nga lugar, hindi man siya restricted sa COVID-19 Action Bray. Like for example, hindi man siya halin sa pungsod China,
Hong Kong or Macau o kung South Korea, Action Brian, nga mayara ibala sang travel ban nga implement ang gobyerno sang Pilipinas sa area sa South Korea kay kablo ka may portion or lugar ng Action Brian nga restrict no like ang Daegu no ang ni Dr. Tan gin home quarantine na ni sila bawat hindi man gikan sa Daegu kundi sa Seoul, South Korea Action Brian ning mga PUMs nga nagabotri sa may syudad sa Bacolod ng mga residentes sa Bacolod City Action Brian. So siya every day ila ini gina-monitor kag gina-check Action Brian sang otoridad kung kamusta na ang health status sining 20 ka mga PUMs Action Brian kay nag-umpisa ang 14-day nga home quarantine Action Brian sang nag-start sila biya sa pungsod nga ila sini nga kadtuan. So far baka coronavirus or COVID-19 free sa gihapon ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aling tingog ni Dr. Grace Tan. We don't have any PUIs admitted sa aton diri sa nga hospital sa Bacolod. But we are currently monitoring 20 PUMs. This just came in last Friday, Mayor. May 13 who came from Seoul, South Korea, 1 from Singapore, 4 from Malaysia, 1 from Japan, and 1 from Thailand. Pero these are all monitored. We do check on them every day, asking them kung kamusta sila. Kay we don't need to admit them because they are just for monitoring. No, they came actually in the restricted ilang countries and they came from, although ang 13 from Seoul pero South Korea, pero ang gin-specify nga from South Korea nga restricted is Daegu and Cheongdu. Mayara nga nagabot from Feb 24, mayara nga nagabot from Feb 26, mayara Feb 28. 18 are asymptomatic, ang 20 with symptoms, pero they are considered as PUM kay they are not from a restricted nga country. Ang isa has been hospitalized. Siyempre po siya lamang sa kabahin sa press conference ni Dr. Grace Tala kay ina sang aga susunod siya sa 20 ka mga PUMs ang 18. So wala gid siyempre nagpakitaan or nakitaan sa mga signs and symptoms ng COVID-19. May isa gid dala sa hospital pero pneumonia actually ang findings ka doktor kag may isa naman nga nagbulubat siya sang pag-ubo action Brian. Tindalo ka normal naman ang gini-action dahil nga ginahimo sang DOH na to nang once may travel history kag na-check gidayon why dapat sa kakolbandri. Yes, action Brian. Amo na wala lang nagkumpiyansa ang interagency task force rin naton para masiguro gid lang hindi kita diri malatnan or makakadtuabi aning COVID-19 diri sa may syudad sang Bacolod. Sa iban nga balita gikan sa City Hall, so kay niya nag-press con man si Mayor Bing, isa dito sa mga gintalakay ning request ka maliga ng mga barangay nga i-move ang full implementation sang no segregation no collection policy. So ginaprobahan ni siya ni Mayor Bing Lunardia from March 1, 2020 to April 1, 2020 ang full implementation. Ang panawagan lang diri sa alkalde sa Liga ng mga Barangay Action Brian nga kabay pa mo na ni ang katapusan nga pangabay nga i-postpone ining pulisa action Brian. So ginaabi-abi kag ginakalipay naman sa alkalde nga may sang 12 ka mga barangay nga nag-take sang challenge action Brian nga mag-survey bilang pilot barangay sa pagpatuman sining no segregation no collection policy nga ginalakipan sa barangay 12, 17, 18, barangay 22, 31, 37 na lang ilan bata lihis sa Safania, barangay Handumanan kag barangay Takuling Action Brian. So sunod diri siya kabay pa nga may ma-learn kita diri sa pag-implement sa no segregation no collection policy sining 12 ka mga pilot areas Action Brian para ma-apply ini siya in the coming weeks kasi no diri sa mga opisyal naton hindi man ni overnight ang pag-implement sining mga programa Action Brian magulubudlay pero tinguan sa mga barangay officials. Ang request nila nga i-move sa April 1 ang hindi nga policy rabang nagdululungan ang mandate sang DILG sang national government may campaign against COVID-19, against illegal structures, illegal gambling, illegal drugs action by kagining campaign man against ASF. So mo ni siyang pinaka-rason or bottom line kung nga nagpangabay sila sa alkalde nga i-move ang full implementation sa April 1, 2020 Action Brian. Laumanta na yan, ang 61 ka barangays di maupod na gid action day na?
Yes, Action Bray. Kay hambal dito kay na ni Attorney Vicente Petiere, ang Secretary at Action Bray sa Solid Waste Management Board sa syudad. Dako gid ang bus volume sang basura ang hindi mahaboy dito sa may sanitary landfill kag hindi ba dayon mapun Action Bryan. Kaya supposedly kung hindi mo para segregate ang mga basura, mga 1 year mapuno na. Pero kung magpain-pain kita sa basura Action Bryan, kinabulubanta ang lifespan abi sang landfill naton. Magalawig-lawig Action Bray isang 3 pa katuig. Siyempre, nabuhinan sang kadamuon sa mga plastic, Action Dale. Yes, Action Bryan. Ang mga recyclable, ani ng barangay ang magakolekta, Action Bryan. Sila ni ang magapangita sang paagi kay next week may mga meeting man po ng mga junk shops para wala mapuslan. Ining mga residual waste amo siyang kolektahon sa IPM CDC. Samtang mga compostable, Action Bryan, like mga leftover, mga dahon, mga pagkaon dira nga hindi maubos, household na ang bahala. It's either ilubong nila, Action Bryan, kung ano man nila ang sistema, no? Kaya importante nga household na ang bahala sa ginatawag na compostable waste, Action Bryan. Hindi pwede sunugon ha, basing ibanda sunugon ha. Yes, kaya may Clean Air kita nga ginatawag, so dapat sundon man ang policy, Action Bryan. So ini tanan na waste segregation, naga-comply lang ang syudad sa Republic Act 9003, Action Bryan. Hindi niya nga gusto lang sang city government sa Bacolod, kundi mayara sang national law kag mandate, Action Bryan, nga dapat tanan nga LGU mag-comply sa Republic Act 9003. Action Bryan, mo yato mga balita na pinatanggikan sa Bacolod City Government Center. Ang action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Ang istorya ni Black Basura dis Bacolod, do kabudlay ginato niya sulbaron iyan ha. Pero sa ibang nga lugar ning basura nga ini ginakwartahan pa din nila mo. Depende siguro sa sa communication sa mga public officials naton kag sa mga pumulo yung basura ngayon eh. Gina-endorso ginaton sa inyo makaksyon ng Zanton Plus Herbal Capsule o kon Zanton Plus Herbal Oil makaksyon. Amoning balanyos na ton sa ton sini panuhot kadagab butod panakit san tiyan, likod, hawak, tingkoy kag iban pa sining Zanton Plus Herbal Oil. Gina-endorso taman ang habon pampaligo. Ang Pinoy mahiligo, hindi maligo mo. Para hindi magpanimaho nga daw basura bla. Zanton Plus Herbal Soap na naman. Pampakinis ang panit, pampadula katol, baho, kagkas pa mga kaksyon. Tapon nyo, basura nyo, itapon nyo. Hoy, may gabi lang ha, sir. Di mapungga ng giyera, no? Tungod sa maibual nga tawo, kapigaduhon guro niya. Kapigaduhon sang pangabuhi. Pigos-pigos pa ang tawo, wala pulo subong ang panggoberno, wala hostisya ang mga pigado. Laban sa mga pulis, miyembro man sang sindikato. Grabe, pag iningyayaw. Brian, good PM. excuse me po. Ang sinsos bikon pila ang gusto sa Pilipinas kag US territory or China province ang PH. Thanks gid Brad Pitt ana. Brad Pitt to ko na. Kamot to guro pamangkot ni Duterte. Good evening, Action Bright. Tani makadto ka man di sa Magallaon sa fiesta. Sabot-sabutan nato na. Ano ba nga ton mahimo na sa inyo ba nga fiesta sa Magallaon? Aber. Pakig-angot, di ba kibase masabot-sabutan na. Good evening, Action Bright. Kapamatigid kami ni kadagabi tamiyaw lang farm o family Baldovi. Hipolani, Parkon, Apungan, Bituon, diri sa Hacienda Alicia. Salamat gid. God bless. Sir Liog lang ko tamiyaw si Rodjomi, Confessor, Christian, Jomel Villaflor, sang Lugway, Hinigaran. Ang babaho nyo, ha? Action Bright, dapat makulong na sila ni Mayor kag Ilsid nga ahaw. Kaya sila pasarap kwarta sa taksa. Ako biktima kag antos kapigaduhon nga ginabalbal nila. Uy, sino ni? Why man tabi, abi pa record na bikon ginabalbal kag ginman be. Gapanghaboy man ko galing basura, galing sa basurahan. Tiyan mo na iya, ikon sa basurahan kaya gahaboy okay lang na iya. Abi ko gapanghaboy ka.
Good evening, Exxon Brian. Congrats to all ko, no? Keep up the good works. More power, Action Radio. Avid listeners ang Isabela niya. Salamat, gid. Salamat, gid sa inyo, ano? Ang inyo pala nga pagtamyaw kapag congratulate sa amon. Halalabok na nangamon sini Kwan, tagipusuan. Good evening, Tito Bray. Greet ko lang family Ibarra, Flores, Serna, Orhe, Haberto, Matso, Minto from Gina Jin Ibarra. Good evening, Sir Bray. Monitor lang kami diritanan sa Magalyon na totong niya. Naga-monitor gid ang Team Kimbat sa Kanjakap tabi grupo tapasiro ni Boss Alex, sila ni Iboy, Iming, Mimbo, Prido, Ilmer, Randy from Boy Lago. Actually, good evening. Nami gid ya mag-report si Roger Gotib kay kag Eric Magbanwa kag sa BBB si Rex Cantong man kag Eric Magbanwa bao po do basahon ko pang pamuyayaw ba. Kana mi turn. Labi na gid kon maghambal si Rex Cantong uniforma. Si Alan isang DSB. Do maano sila sa uniforma. Good PM Action Brian. Greet ko lang dan duwa ko ka kids Toto, Mai and Manang Josel. Greet ko man Mama Bots kag Maninoy Earning. Si Yoli Negrias ang sitio Pangpang Valladolid. Good evening, Action Brian. Liog lang tamyaw, mga kasipong, Wilfred kag si Walter taga La Castellana, Galia. Kasilingan Village, Barangay Robles, La Castellana. Good evening, Action Brian. Tani, diri sa araw, may nagakuha man sang amon basura. Ewa ginakuha na sa araw, nga haw. Check tani be. Good evening, Sir Brian. Tamya ko lang family Paurilio kag binihit Higokos or Hidukos do naga-monitor sinima tiniyon sang purok pasinadyahon pahanukoy baybay halin sa family Piamonte. Pamatigid subong. Sige. Ang oras ta daw ay nagid lang alang nagid sinima tiniyon. Oy, ato ganing gwardiya nga nagpang hostage to sa may kwan Metro Manila mga kaksyon nag-surrender na gid man siya. Sining ka binagsungka ini siya sa kapulisan dira sa may Green Hills balang shopping mall. San Juan, Metro Manila. Nagsungka sa kapulisan. Mga siyaman ka oras ang pang-hostage siya ang standoff to kina. Ini siya awol ini nga security guard. Nagpangluthang igo ng isa man ka sikyo mga kaksyon. Dako gigro problema nunoy gro no. Sige. Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Luna Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera. Back up man mga ka-action, Action El Rey Dotilio, sini nga mga tiniyon. Sa News Center, we have Action Ann Defensor. Ang aton nga back up sa mga gabi. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kagin nyo naman nabatian ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Magilibati tabuas sa naman gyapon nga istasyon kag oras. Kini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.